balita, banat, huli. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon! Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pilipinas! Do subo-subo ning balita, no? Bangod nga gintayog kita sang linog. Hindi pa basta-basta. 7.3 magnitude nga linog ang nag-igo sa Abra, mga kaaksyon. Abra actually yung pinaka-center. That is why nga subong ginapaabot pa ang pinaka-latest nga report angot sa sining tuhaw kainasang linog, mga kaaksyon, no? Subo-subo man ni. May isa na ang patay as of this broadcast time nga na-record sa Benguet, Abra, mga kaaksyon, no? Do na trap ni siya sa isa ka building, way makagwa gilayon, no? Amo pa ni karon ang ginating muanta nga makuha ang pinakalites nga report gikan sa National Disaster Risk Reduction and Management Council, mga kaaksyon. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Sige, pagkaroon talang ng iban pang mga developments, mga kaaksyon diri sa atong siring pangalagad. Kamusta nga atong siring mga kaaksyon sa siring mga inuras? Yari kita sa Miyerkules nga pagpangalagad sa aksyon BBB. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Tubtob kita sa takna launay media sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining mga aksyon reporters. Kamusta? Dalon ta karon dugay-dugay mga balita gikan sa aton sining mga aksyon reporters. Mga balita national gikan sa News Center sa Aksyon Radyo Bacolod plus ang aton sining mga local and national issues. Dalon taman pag may time diri sa inyo sining palatuntunan. Kalakip man ang aton sining mga kaaksyon sa mga kapurukan kag kabaranggayan diri sa syudad sang Bacolod, sa mga banwa kag syudad sa probinsya sang Negros Occidental, sa oriental side, mga kaaksyon namon sa kanginan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Kalakip man nga ginakamusta ang mga kaaksyon ta dira sa Guimaras, sa syudad kag probinsya sang Iloilo, sa Capiz, sa Clan Inantique, kag sa malabutan sa atong sining waragwag sa sining udto. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan sa Aksyon Balita Banat Bulig. Aksyon BBB
In short, mga kaakson, no? Perte man to, no? Damo mga edipisyo actually ang narumpag sa Ilocosur nga may mga kabalayan pa dito, may mga karsada nga nagkalabitak bla daw dumduman ko ni isang sa gihulngan mga kaakson nga tiga lakat kita dito sa gihulngan, mga bitak-bitak ang dalan, no? Nagkalabuka tong mga karsada, mga kaakson, no? Porti maning igo sang linog, mga kaakson dito sa Abra kag Ilocosur, mga kaakson. Bisan pa gani nga sa abrang pinaka-center na batyagan pa sa NCR, Central Luzon, Southern Luzon, Bicol area, mga kaakson, no? Pertino, grabe. Ambot ko ng daan nga taytay ni amuning isa sa mga narumpag man to, may mga pila pa ka mga bagay kag ginagather pang information sa National Disaster Risk Reduction and Management Council sa mga lugar, no? Ang trabaho dito anay for the meantime untat mga kaakson. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Mayo lang sa iban nga mga areas diri sa Bacolod kag Negros Occidental sa mga kaiping nga mga probinsyanan, mga riyon, way gid man niya maigo sini sang tuman kabaskog nga pagtayog bangod sang linog, mga kaakson, no? Pasalamat kita nga na-spare kita sining trahedya na naman. Ay, puwerte, no? Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sige, karon dugay-dugay daluntang mga updates, mga kaakson diri sa aton sining pangalagad sa kinahanglan ako ang inyo sining kaakson sa kahanginan aksyon Rex Cantong. Una sa aksyon balita, una sa aksyon public service, una sa aksyon komentaryo, sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pangalagad karon dugay-dugay balita sa Kapitolyo, dalo ni aksyon Artayhupon. Mga opisyales sang Negros Association of Chief Executives o kon ACE nagsumpa na karon nga adlaw, mga kaakson. Nagapadayon pa dira sa Kapitolyo Provincial nga kung sa din ng chairman sang ACE diri amo si Victoria City Mayor Javi Benitez, no? Kagang iban pa nga mga alkalde sang kasyudaran diri sa probinsya sang Negros Occidental. Aton hibaloon karon dugay-dugay, mga kaakson, samtang sa balita sa Bacolod City Government Center, road closure sa Dalan Lupisay na malapit sa Patio ginpatuman. Kag isa ka pamilya ho sa BCPO nga balita sa Bacolod City Police Office. Isa ka pamilya nga nakuhaan sang shabu sa barangay Tublag, inpasakan na sang kaso, droga nga na-recover, inog dispose palang kuntani. Ay, puwerte, no? Terrible. Ambot kung di naghalin ng droga. Sa balita sa Negros Occidental Provincial Police Office, mga kaakson, sa Nokpo, Kabangkalan, PNP padayon pang investigasyon sa nagluntad nga abduction kag hold up sa apat ka mga lalaki. Kapulisan may person of interest na. Ay, pertido na kilala na tong suspect, mga kaakson. Ay, siya gidman eh. Ining isa ka nagahingalan nga si Lionel Taba, no? Lionel Taba, 45 anyos, taga Mambugsay, Kawayan, Negros Occidental.
depende na sa mga kapulisan sa syudad sang Kabangkalan kung paano nila himuon ang ining pag-follow up sang nasambit nga kaso. Kag delivery ban sang sigarilyo ginhold upan sa banwa sang Murcia. Ini karon dugay-dugay mabatian naton mga detalye sini upod kay aksyon na John Diaz. Sa balita sa patrol, igabalita ni aksyon Alvin Graba Apolinario Gatmaytan Command. Nagapanindugan masaker kag hindi encounter ang pagpatay sa pamilya Hacolbe sa syudad sang Canlaon. May sa Batman diri ang 303rd Infantry Brigade Commanding Office or Commanding Officer nagpatagli timo kunong inkwentro kag nagahimo lamang sang istorya ang NPA. Balita naman sa syudad sang Cadiz, balita ni Aksyon Roger Gotib. Dinggi kay Siso sa syudad sang Cadiz nagasaka pero alarming, pero hindi alarming suno sa City Health Officer mga kaaksyon. Sa balita naman kay Aksyon Nelson Patinio sa area sang San Carlos City, pamilya sang biktimabla sa shooting incident wala plano nga magpasaka kaso batok sa duha ka mga pulis nga na destino sa 605th Mobile Platoon sa San Carlos City natabo ni kahapon sang hapon. Balita naman kay aksyon na VJ Apasible sa ikalimang distrito dugang nga warrant of arresto sa kaso nga 7 counts sang qualified theft ginpapanaog sang korte bato kay Brinan Chavez. Kag sa balita nasyonal mga kaaksyon, kalitan sa narekordo, kalitan nga narecord sa nagluntad nga magnitude 0.73 nga linog sa Lagangilang Abra mga kaaksyon. Kag ang aftershock sang magnitude 7 nabatyagan pa sa Tayom Abra. Kag 8-point socio-economic agenda ginplastar sang Marcos Economic Team. Kag 3 ka weather disturbance ginamonitor sang Pag-asa. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Buli. Mga detalye sa aton sirigin pang headlines, mabatian sa dilig lamang madugay, mahina ang kalaban. Sige, like lang kag i-share ang aton siring Facebook page. Tapos nyo like kag share, ipadala ang minsay basta jutay lang, no? Para maakomoda naton tanan ina mga kaaksyon namon sa kanginan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Daligid lang mga kaaksyon na sanbayanay kay matagtapila ka mga komersyal sa karon dugay-dugay sa liadahon tang mga balita gikan sa aton sining mga aksyon reporters pagkatapos lamang sini. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Sayos, sige manamyaw tanay sa mga kaaksyon ta sa siring mga tinion samtang pahunay kamo mga kaaksyon, no? Nagapalipas kuno sang inurasa kay dugay-dugay balik naman sa trabaho, no? May lang pamate sa aton siring mga kaaksyon sa kay Sara Reyes, no? Gian Recicio, Flores Barrioga, salamat gid, no? And Nipes A. Jasmine, sa kay Humalumina, Cherlins Arnaiz. Thank you so much, Cherlins Arnaiz. And Jomi Bailado,
Marte Artisano, Bea Syokon Manangkil. Thank you so much, Bea. John David Likigan Calsarin, Yani Tolentino, salamat gid. Gerald Babaw, Rochelle Evangelista, Madam Virginia San Antonio Olpenda, kag Bugs Asa, no? Thank you so much gid. Salamat, no? Ayos, kag sa iban pa naton nga mga kaaksyon na. May lang pag pamati si Sara Reyes, Sara Sala Carlota, ga-monitor. Okay, sige, thank you good. Sa Bakyas Mansilingan, nara naman si Jomi Bailado, si Rochelle Evangelista, tamyaw sa mga paryente niya. Sa Gimaras Evangelista, kag Belches family, no? And Vergara Hieronimo, great siya lang si Erlinda Perez kay Carmila Lacbanes, kay Andre Perez, and Jonalyn Vargas kay Cristina Bigota, sang Purok Taytay, Barangay Mabini, Valladolid. Halin sa kay Vergara Hieronimo, no? Kay Sir Flores Barioga, kag mga kaupdanan niya dara sa Barangay Stefania, Fortune Town. Ga-monitor. Ayos. Sige, dagang salamat, ha? Ang iban sinipa karunan talang mga kaaksyon. Daligid lang, standby yan ay matagdapila ka mga commercial sa. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters, kag mga eksena sa atong drama komedya, nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador, kag presidente man, nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas
mas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa atong katulugon malikawan o kon madula. Ita, banak, bulig. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banak, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, palakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Balik na diri sa aton sining pangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12 just na mga kaksyon 12:10 na mga kaksyon no? Sa pinakaulihi nga record mga kaksyon after apektado sang aftershocks nga magnitude 7 nga linog sa Tayom Abra mga kaksyon. Ang reported intensities intensity 7. Grabe no, sa Buklok kag Manabo Abra. Intensity 6 sa Vigan City, Sinait, Bantay, Esteban, Ilocos Sur, Lawak and Pangasinan. Sa Baguio City, darasa pa. Intensity 5 naman sa Magsingal and San Juan, Ilocos Sur, Alaminos City, kag Labrador, Pangasinan. No? Raman sa intensity 5 ang Bambang, Nueva Vizcaya, Mexico, Pampanga, Concepcion, and Tarlac, City of Manila. City of Malabon, dala pa diri, no? Intensity 4, although nga hindi gid man masyado ka nabatyagan siguro ni sa pilalang ka mga areas kag hindi gid tama ka baskog, no? Intensity 4 sa City of Marikina, Quezon City, City of Pasig, mga kaksyon, City of Valenzuela, and City of Tabuk, Kalinga, Bautista, kag Malasigi, Pangasinan, Bayumbong, kag Diadi, Nueva Vizcaya, mga kaksyon. Aramang galing ang Giginto, Bando, kag San Rafael, Bulacan, and San Mateo, Rizal, mga kaksyon. Grabe, no? Sige, maki-update lang ta karon dugay-dugay mga kaksyon sa sitwasyon sang mga naigo sang linog mga kaksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Standby Aksyon Alvin Graba, kwaunta dira ang balita mo sa patrol, inimay kang tanan sa palayag sang EG Sibla, Apolinario gat may tagkumand sa siring natabo nga inkwentro suno sa militar kahapon. Aton hibaloon na karon dugay-dugay. Life extension coffee mix sanay kita, no? Kaya ang life extension
Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sunahuntang balita ni Akson Alvin Graba, Apolinario Gatmaytan Komando nagapanindugan massacre kag indi encounter ang pagpatay sa pamilya Hacolbe sa syudad sang Canlaon kahapon, no? 303rd IB commanding officer nagpatagman litimo kunong inkwentro kag nagahimo lamang istorya ang NPA. Yari ang countdown sa report ni Akson Alvin Graba sa Patrol. Akson Alvin. Aksyon Rex ginakondinar sang Leonardo Panaligan Command and Apolinario Gatmaytan Command sang New People's Army ang pagmasakar sa mga katapo sang 62nd Infantry Battalion Philippine Army sa pamilya Hacolbe. Aksyon Rex samtang nagapanindugan ang ila sini nga hanay nga isa ini ka massacre ang natabo dito sa sitio Natuling, syudad sang Canlaon kahapon nga adlaw nga kamatay nanday Cristina Hacolbe kag ang iya sini nga bata nga si Everly Key Hacolbe. Subong man ang kamatayon man diri ni Rodan Montero. Sa diin diri kag base sa aligasyon gin massacre kag ginbutangan pasang armas ining mga nagkalamatay. Action Rex sa diin sa press statement kag gin pagwa diri sa hanay sa New People's Army ila diri gin pahayag nga si Cristina Hacolbe. Action Rex Kung wala sa nagluntad nga inkwentro? yes, muna Action Rex wala sang nagluntad nga inkwentro. Amo ni ang panindugan sang mga katapos sang Leonardo Panaligan Command, New Apolinario Gatmaytan Command Action Rex, no? Sa diin ila dirigin pahayag nga ini si Cristina Hacolbe isa ini ka anay daycare worker sa Natuling dira sa may Budlasan. Kamagan? Ang Iloy. Ang Iloy, yes. So, si Cristina naghalin ng ugaling Action Rex iya sininga ubra bilang daycare worker matapos nga ginred tag ini Action Rex as alleged nga ginahanay bilang supporter sang New People's Army. Sunod diri kay Juanito Bagbanwa ang spokesperson sang Apolinario Gatmaytan Command hindi niya matuod ang inkwentro sa tunga sang 62nd IB kag NPA kundi isa ini kasahi sa paglapas sa human rights katawhanon kinamatarong. Nawadugang pagidiri ni Juanito ang operasyon sang militar sa kabukiran abi like Gihulngan, Canlaon, Valle Hermoso, even diri sa Magallaon, kapatimaan lamang Action Rex nga napaslawan ang mga militar nga kakason ang ila sini nga hanay kay paggawa sa report nga na dismantle na halimbawa ang ila sini nga hanay and madamo na sa mga NPA nga nagsurrender kag nagkalamatay. Nawadugang pagidiri ni Juanito nga sanday ining mga nagkalamatay Action Rex hindi ni sila NPA. Now, in kaso gitman kung may halimbawa may matabong encounter sa New People's Army kag mga kasunduluhan sa ila sini nga hanay suno sa iya nga hindi gyapon may mga madugang pa o kung masunod pa sa hanay sa sang NPA nga magasunod sa ila. Ano ganitong recovery Action Alvin? Recovery Action Rex ang caliber 45 kung na sa akong record 45, 38, KG9 sir kag subversive document kag may 12 gauge shotgun pa. Sir, may 12 gauge shotgun kag ang mga subversive documents Action Rex. Damo-damo kon planted ang ginahambal sa NPA.
Ti ambot ko makaplantid sila munik damong armas ni. Oo, amo man ang aligasyon kagagin butangan, patuk-patukan bala butangan sang mga armas action rex. Mali ang aligasyon nila. Ari ang pahayag ni Ka Juanito. Pero wala na nagkahulugan nga ang tanan ng mga entidad madula na, no? Tamo sa mga nagabulos, no? May mapatay man nga kaupod, tamo sa mga nagabulos, ka mga kaupod, kag mga nagasulunod yung mga persa nga masa, aning sa mga organisasyon masa, kaya nagapag-isa, sa sarmadong pag-imakas. Gani, may mapatay man nga kaupod, di ba? May madakpan man nga mga kaupod. Kaya nagapadayon ang armadong revolusyon, dari sa Negros, kaya yan nga siyang pumuluyo. Action Rex ang kabayan kita manya sang pahayag diri ni Ka Juanito. Pero may sabat Action Rex mga katapos ang Philippine Army diri sa Negros, especially si Brigadier General Inocencio Pasaporte, ang 3013 Infantry Brigade Commander, sa diin suno sa iya ini natabo kahapon legitimate encounter dito sa sitio Natuling, Budlasan, Canlaon, sa diin sunod dili kaya Pasaporte Action Rex. Ang ikatatlo na ni kabeses nga ginadeny sa New People's Army nga massacre ang natabo. If you may remember Action Rex suno sa iya dito sa bala sa may Santol Binalbagan, kundi apat to nagkalamatay nga NPA, ginapagwa sang NPA suno sa ilang kwanto massacre. Ang natabo tos gihulgan Action Rex, if you may remember, massacre man to. Kag ang natabo man kahapon sa Canlaon, massacre man to. Oo, massacre gihapon. Nawa sunod diri kay Pasaporte Action Rex, inatanan himo lamang nga istorya sang New People's Army para ma-divert ang issue kag maka-gain o kung makakuha bala suporta sa mga pumunuyo sa piyak sini nga nagakahuyang na ang ila sini nga puwersa. Ari ang pahayag ni Brigadier General Inocencio Pasaporte. In relation to that, every time na may incident, ang NPA, especially spokesman nila, expect na i-report nila, no? I-report nilang balita kung amo ng minatabo ng incident kahapon, encounter between elements of the 62nd Infantry Battalion and makatapo nila. So again, we expect na may gina sila, may mga patutsada or gusto i-twist nila to discredit, no, ang ato na tropa underground. Same true with the previous, no, previous incident in Central Negros, dito sa may Binalbagan, dito sa Imamaydan, siling nila permi ng India muna. They have their own version, but we stand on the version of our units on the ground, reporting kung ano man mga incident na nagkatabo on the ground. Yes, kung lataon tagid, sir, it is a legitimate encounter, sir. So far naman, siling naman, it is a legitimate encounter. Ginpa pa ng atong tropa and amo na natabo, no? And again, sa side nila, it ginani ko ka ila spokesman, no? With regard sa incident, and nasiling niya other places na mention niya Gilnan City ang encuentro. Again, we stand on our side nga natabo na sa portion ka Canlaon. Isang kabayan kita mang diri sa pahayag ni Brigadier General Inocencio Pasaporte. Ang importante lang diri Action Rex, dapat baskog lawas ta perme mo. Kinanglan tagidya sang vitamina. Kangay sining life extension vitamin. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad.
Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte. Sang patrol, ini si Aksyon, Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kinakson na Alvin Graba. Balita gikan sa Patrol. Live Extension Super Fiber. Anay kita, no? May connection. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sige, katuan tanang balita ni Aksyon na Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Road closure ho sa Dalan Lupisay Nabla malapit sa Patio Ginpatuman. Mga kaaksyon, yaring kaundan sang report ni Aksyon na Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Sa detalye sining balita, Aksyon Dale. Action Rex sa lauman sa mga motorista kag sang riding public nga mabulbog at ang lakas ng trapiko, especially dira sa may dalan Lopez Haina, dira bala sa may patio sa may tunga sa dalan, especially bangod na nagapadan Action Rex ang road construction dira sang contractor no under DPWH Bacolod District Engineering Office. Kung makalabay ka dira sa Lopez Haina Action Rex para sa mga southbound, amo gid sa karon ang total closure sang sinangadalan. Sa Lupisay naman? Dilagid Action Rex sa kilid balasan nga patio sa tungasang dalan. Bali, if halin ikaw sa may Circle Inn nga hotel, makalabay ka pa diri rekta-rekta. Pero kutob na Action Rex sa may patio sa may tungasang dalan, kundi ang halin sa may north going south, kinanglan mo nga maglabay sa piyak na nga panapa Action Rex. Sa di nga portion Sa di nga portion Diri Action Rex sa may west nga portion. Bali, di ba, west kag east nga portion sang dalan. Bali mo na siya ang affected. Pa-north ning dalan? Yes, bali kung halin ikaw sa may dira sa may Mega World, halin ka dira sa may Lopez Haina, bali hindi ka Action. Right turn ka? Amo ni? Yes. Right yes, turn ka, tapos sa left side mo dira, may bangga, may patio na dira, pamilya, nung dagani na da. Tapos sa unha na sa may Bureau of Fire Protection? Hindi Action Rex, kundi sa kilid gid lamang mismo sang patio sa may tungas ng dalan. Harap lamang kita mo sa aton sining litrato nung gina-flash subong sa aton sining Facebook Live. Amo na siya ang affected nga area nga ti Madrid Sir Major John Libang head sang Bitaw. Apat tanan kay mga traffic enforcers ang nagaman direction Rex ang traffic situation. Gusto ni pangguba yang dalan di sa syudad, wala man nagatapusan na. Actually, sa piyak nga panapasan mapansahin na Action Rex, natiltig naman hangin na nga portion sang dalan, pero wala pa bala mabungkal gid, wala pa bala makutkot gid sang kontraktor. Bubuan? Wala. Yes, nabuuan na, pero wala pwede pa siya pasabol pa sa gihapon. Yes. Pero kung nagasakay sa motorsiklo, nagaundag-undag. Nagaundag-undag. Aragay, na ipit ang akon nga hubag, doon mo na. Amo na siya ang matabo Action Rex. Tikinang magin mag-slow down kung ara ka dira sa sininga portion no sang dalan Lopez Haina. Amuning syudad sang Guba Guro? City of Guba? Kaya daw puros Guba ang dala nila sa Villamonte daw lang tawab daw di maglamo mayo pa nga wala pa klase pero ma-start na sa dasol nga Lunes ang face to face although hindi gid man fall pa pero may mga eskwelahan nga magabukas Action Dale mo pero ti lang tawab lang dalan bi sa kino drive daw halinda sa may shopping pasaka di sa
may Villamonte Barangay Hall. Sus Mariones, nag-isa lang kadalan, paano nabi kung magdamong sakyan na? Nagpasalamat na Action Rex sa Sir Liba bangod mayara sa proper coordination ang Bacolod District Engineering Office kay once nga may mga communication silang mapadala sa Bitaw Office gilayon maka-deploy. Nga district office galin isang DPWH ning nagpangguba ne? Oo, kayo may mga matamatan lang na nila, hindi kay gulpihon nila lang tawa kundi puros guba tapos ang manugubra hindi padasig man pila na nada ka bulan no? Madumduman ko last time Action Rex sa ginpahayag sang previous nga leadership sang Bitaw nga kung nagaulan nga niti affected or nagatuga bala sang delay Action Rex sa completion sang proyekto. So amo na siya ang isa man sa mga consideration kung nga may mga delay sa mga nagapadayon nga road works diri sa may syudad sang Bacolod. Ha? Dili sa pag-ulan na. Kung malain ng tiyempo, maulanan, hindi sila kaobra. Pero kung tiglinit, magkaobra gid sila. Amo na sa Action Rex ang nagakatabo. Kumbaga may mga consideration. Ang ayoko lang sa ila, dahil di man nila pagpinitensyahan ang mga pumuluyo do sa lugar. Medyo double time lang kung nagainit ang panahon. Correct Action Rex. Mapastra ka ang ini nga proyekto especially nga ti nagapatamat balik ang ekonomiya kag amo pa ang ginapabot aton nga pag-resume man sang face-to-face classes especially sa mga private school Action Rex. Sa aring tingog ni Major John Liba ang pamuno sa Bacolod Traffic Authority Office. Ay ga-repair na ang aton nga engineer, ang city engineer. Dali ang dili naman lang nga wing daw dili sa west nga dalan ang daw southbound no. Bali ang ginahimo ta dili lang guro gitinguban na sila sa dalan sa northbound. So gintuloy na duwa ng bus tanay kay daw gaobra sila sa obra sila gina-repair ang dalan sa biyak. May timeline sila sir kung ba nila matapos or paguro mga wala ko ka verify kay engineer. I-check ko lang be. Napakatuan ko na naka-coordinated na namon nga bali nga obra. Okay. Pero pila ang traffic enforcers sige deploy natin sir kido gindungagan ko na duha kay dapat may ato sa piyak para mag-manage sa buot direction. Action Rex na batian si Sir Liba. So kayo na paglabay natin dira sa area do nga may apat ka mga traffic enforcers na gin-deploy ng Bitaw. Sige lang sa gihapon yang pag-anda dira Action Rex ang traffic lights no dira sa area kay amo ni no magluwas sa traffic lights nagagiya lang sa gihapon ang mga traffic enforcers sa pila ka mga area especially dira sa may Dalan Lopez Haina. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action niyo. Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kinakson na Dale Salazar. Balita gikan sa Bacolod City Government Center, no? Ayo lang namon nga mga residente sang Bacolod non liog ta padasig-dasig lang sa taga City Engineer's Office kung ninyo gid manit obra ang pagtrabaho sa mga dalan ta. Ang dalan na hilado lantawan ninyo kay daw ginamos siya nga daw ginukay lantawan ninyo ang Villamonte bi sa Aquino Drive lapos diri sa Burgos Extension Blau lantawagid ninyo mayo no. Hindi taman magkasiling nga tanan gid gaulan kada hapon. Lantawa lang ninyo. Kaya ipadasig-dasigon lang gawa, no? Parang bisan paano magamit sang pumuluyo na panayan ka traffic on may klase na. Isus Mariones. Aryo, ginaproblema mo balang mataas mo nga blood sugar level. Kinanglan tala mag-detox Puerte nga ability!
Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Pwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, Mission! Katuan taring balita ni Akson Art Tayhupon sa Kapitolyo Provincial pagsumpa sa mga opisyales sang Negros Association of the Chief Executive. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga Sa Kapitolyo Provincial, no? Si Akson Art Tayhupon aton kantuan sa balita sa Kapitolyo. Sa detalye ring balita, Akson Art. Aksyon Rex, bago ginang natapos no, ang program kag pagsumpa din no, sa pinagkama opisyales ining Association of the Chief Executive of Negros Occidental of East Negros Occidental. Sa din Aksyon Rex, of course, aragid ang nagpanumpa sa mga mayors, no less than Governor Bong Lacson, araman si Vice Governor Jeffrey Ferrer, si Attorney Diaz, no, ang isa man sa mga nag-attendere sa dinalo sa talagang mga alkalde diri sa palibot sa Negros Occidental ang nakigbahin sa sining activity. Now, antes yung atuan ang pilang ka Sino mga opisyal sang ACE ni Akson Art? Luwas kay Mayor Benitez sa Victorias? Siya abi ang Juan, siya abi ang tagpamuno subong. Turnover sa iya ni Mayor Bading Escalante, Secretary General ni si Mayor Bading actually. So ang listing actually ginakuha ko pa kung ang kompleto ng listahan at ang ilas ng mga officers. Pero ang isa lang gid ka signifikante nga magluwas abi pagpasumpa sa ila kay Action Rex. May ara man ang ginapatigayon paghatag ng resolution sa kay Mayor Javi Benitez. Resolution ini nga gina-approve sang tanan nga mga miyembro o kung sang ACE. Sa diin ini ang ika-submit dito sa bahin sang national no kay President BBM sa Senado kag sa Kongreso agud nga ihinyoon Action Rex ang parte bala sa sining Negros Island region nga pagbuhi nga ginaduso nga sa dinteng ACE Negros naghimo sang resolution nga ipadala dito sa ila no nga sa bahin sang national officials
nga ginahinyo nila nga kung pwede ti dayonon gibili. Now, kag sila sa mga program, actually ang mensahe din ni Mayor Javi Benitez nakasentro sa pag-ugyon sa tanan nga mga alkalde sa bilog nga Negros Occidental, especially nga tisubong ang problema Action Rex by 2023. Nga ginakabalakan nga ang pagsulod sang budget nga allocation sang tagsa ka mga LGU nga sa una mo ning ginatawag nga era, tisubong matabo sini kuan na lang no magamay ini by 2023. So sunod diri siya kay Javi Benitez sila nga tikinahanglanon diri nga magpatigayon sang unity. In fact amo ni gani nga sila nga mag-isa kita dapat diri tanan agud nga matalopangdan man kag kun ano mga himuon mga plans sang tanan nga mga lokalidad sa bilog nga Negros Occidental ina matigayon nila. Actually, may plano si Mayor Javi Benitez nga maglibot, magdiog sa tanan ka mga LGUs, magluwas sa tense marking, kundi magpatigayon sa sharing kung ano ang himuon nila nga mga strategy in order no nga matubang ining isa sa mga pagpanghangkat in terms of financial aspect comes 2023. Waya ka attenda si Mayor Albino? Wala si Mayor Albi. Okay, do ato pa sa Manila mo. Pero halos tanan ari di pangita ka ni ganin ni Mayor Bibot to. Ha? Mayor Bibot Mirasol. Gali. Regards da siya. Gakaon pa siya. Siling ko, nalang ko kay, actually, may hiniwa to yung gin-preparar. Siling ko, Mayor, si Action Rex mo. Siling niya na, ano ba? Boy, siya hindi man umukin. Action Rex, kantong na yan. Kwanta niya, daso na lang ta mag-update. Sige, Mayor, salamat sila. Ariyo ang kabahin sang naging mensahe na Mayor Javi Benitez sa tion siling activity o kung pagbasumpa sa ila karon nga aga. And now is the best time to be a mayor, no? We've seen that in national governments, during the pandemic, national governments were in retreat, when in cities were emerging as a new powers that were filling that void. And about 100 cities around the world drive economic, cultural, and intellectual energy of our planet today. And I would like to say, as mayors, we are going to face issues and problems that are non-ideological. And we are, as mayors, we should shamelessly imitate the best ideas of other mayors. So in Negros Ace, we should collaborate for best practices. We should share our knowledge. We should collaborate for a more inclusive province. And with the implementation of the Mandalas ay malawig Victorias City, Mayor. Hindi kay Victorias, Mayor lang. Hindi kay Victorias City Mayor, no? Kaya mo sa Banwas ang Victorias. Banwas ang Victorias. Victorias City Mayor, Javi Benitez, okay? Anyway, luwas dati may mga mensahe pa ang iban diri. Actually, manakuhaan man naton interviews diri ang mayor si isang Kabankalan. Si Mayor, Mayor ano gani? Si Mayor Benji Miranda. Si Mayor Miranda. Doon nalipat ko eh. Ari di siya kainaman. Silikod din magigal kami magdasay nga duwa. Kagang kulor lang pundo pa rin yung Kinagot ni Daway Manliwan gali Mayor. Ang kawayan lapit pa lang abi sa Kabangkalan mo. May statement man din iban pagin nga mga mayors, no? Mayor sang San Carlos, parte siya na protestahan dobla siya lugar tong plano tukuron nga plan may mga reaksyon man diri siya iban pagin nga mga mayors kana interview lang ko ina palayagtan ni Gov Lacson sa pila ka interviews inakaron mo bota sa Action Reports afternoon edition kag sa atong pagpangalagad sa Action firing line. Ang aton balita gikan sa provincial capital builog ang ginadulong sa ino sa kakuan sang life extension. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi.
Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga Tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat ginaksyon na Artay Hupon balita gikan sa Kapitolyo. Matapos ang Kapitolyo kadtuan tanay si aksyon na John Diaz sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ini may kang tanan sa Kabangkalan City PNP padayon pa kunong investigasyon sa nagluntad nga abduction kag hold up sa apat ka mga lalaki. Blaho kapulisan may person of interest na delivery van sang sigarilyo ginhold up man sa Banwa sang Morsha. Yari ang kaudan sang report ni Action John Diaz. Action John. Action John. Daligid lang kay din siya magi sa piyak nga linya para na sa ta. Action John. Action Rex, nagapadayan pa sa karon ang investigasyon sa Kabangkalan City PNP may angot sining isa ka reported abduction kag hold up nga nagyuntad kay nasang kagahon dra mismo sa area sang Guanzon Street, Barangay 2 sa Kabangkalan City. Actually sa gwa ni sa isa ka 24/7 na convenience store di kilalaman ning 7-Eleven. Action Rex. Sunod rin kay Police Lieutenant Colonel Cruz sang Kabangkalan City PNP, Police Lieutenant Colonel Raymond Cruz. Action Rex nga ining mga biktima, tatlo ni sila, danay man sila Action Rex nga nagdulog dira sa isa ka convenience store sa sunod sang Kabangkalan agod nga magtrutig guro magsurusyating kung tani Action Rex kay ini sila halin sa isa ka binasunan sa Namatsan sa Banwasang Kanduni. Kamal diri ni Cruz ining tatlo nakaabot na sinadra nagapulopongko naman gani Action Rex kagagulpi lang nga nagpalapit ining anom ginaligar anom ka mga suspetsado nga sa kapribado nga salakyan. Ang natabo sini diri samtang yara sa gwa sang convenience store ining tatlo pag nagabot ining anom ka mga lalaki sakay sa Toyota Innova ginpayag kuno nga ginpilit ni sila Action Rex nga pasudlon sa salakyan nga dala sa mga suspect. Pagkatapos ito ginadala ini sila nga tatlo kag ginpapanaog ni sila kuno sa banwasang ilog Action Rex. Dito kag ginkuha sa ila ining 80,000 pesos nga kwarta ambal din na personal nila nga kwarta Action Rex kaya din sila sa panauran do may ara siguro sila kadtuan nagduaw sila sa haya dinsang kagaon sila nagdesisyon sila nga magpauli. Actually nag-report sa Kabangkalan City PNP ang isa sa mga nagpayag nga biktima Action Rex nga ginakilala diri kay Dorami Flores, 43 anyos, residente di Kapuro Camonsil, Barangay Sampine, Pusalat sang Bago. Upo diri sunod sa iya Sanday Joseph Acusalem, 45 anyos, sang Mabini Banwa sang Valladolid, kay isa ka certain Alog nga residente naman sa Banwa sang Murcia. Sa report diri sang kapulisan ang ila diri na ibaluan base man sa statement sang biktima nga nagreklamo dito sa ila may person of interest sila agritudlo nga muli nag-hold up sila Action Rex pero tambal diri sang PNP hindi pa gid ba tulid kung ano gid ang pinaka-senaryo kag kung ano gid ang matuod nga natabo sining abduction kag hold up kay ang pagpati diri sa mga kapulisan kung na-identify nila isa ka persons of interest posibleng iban kilala pa dito nila Action Rex or nahimo upod nila o kung hindi man nila upod kilala na nga daan nila madugay na Action Rex sa iban ng mga suspect or persons of interest. Yan si Police Lieutenant Colonel Raymond Cruz. Isa to ka suspekto ginaligar nga si Lionel Tabane. Ano correct, inisang suspect ang magdarisang aton mga kapulisan for investigation pa ini. Kaya bago lang nag-report diri sa aton si Police Lieutenant Jomel Salarda, ang Deputy Chief of Police ng Kabangkalan PNP. Daw may nagbago naman ko sa statement Action Rex. And daw may ara nga maperma bala, daw hindi na wala na plano nga magreklamo ining biktima angot sining natabo sa ila. Pero ano ang statement ni Police Lieutenant Colonel Raymond Cruz. Upon interview, tamangkot namon kung gin-pick up sila. So allegedly galing sila sa isa ka Lamatyan dito sa may municipality of Kanduni and then when decided to go back sa Bago City, kay taga Bago City siya ang nag-report
Stopover sila sa may 7-Eleven purposely to have some meals and drinking session o kaupo sang iya mga kopdanan man. So that time launa sila nag-abot sa 7-Eleven, then around 2 o'clock amo to ang tabugan ni gin-pick up sila golpeada sang isa ka salakyan. Ang sarek si Police Lieutenant Raymond Cruz ang hepe sa Kabangkalan City PNP. Sunod naman sini nga bago lamang nag-contact si Police Lieutenant Jumel Salarda, ang Deputy Chief of Police sa Kabangkalan City PNP, mapagagwa sila karon sang update kag development may angot sining allegation pa lamang inikunong abduction kag robbery kay may mga pagbag-o action rex sa report nga ila mismo nga nabaton kay ongoing subong ila diri nga pag-investigar gid ginaididan nila para ma-square ginila action rex kung ano gid ang kamaturan sa likod sining reklamo sang 3 ka mga persona. Sining nga hapon ginalauman man nga magabalik dito sa Kabangkalan City PNP ining isa sa 3 ka mga tagreklamo kagamba diri ni Salarda. Dili nila may action rex makuha gid ang pinaka-kompleto nga detalye may angot sining nga report. Sa ibang nga balita, kung dito sa Kabangkalan, may alleged nga abduction hold-up o isa mo action rex na isa man robbery hold-up nga nagluntad. Diri ni Seriao sang Purok Lomboy, Barangay Kaliban, sa Banos sang Murcia, pasado ni alas 3:40 tak na kahapon, pero mga around 4:45 na ini, na-report sa may Murcia PNP. Sunod diri kay Police Captain Mark Joel Reclamado, ang hepe sa Murcia PNP, may delivery personnel o kung duwa ka mag-delivery personnel ang nagpundo doon sa kilid sang dalan agot yung tani nga mag-deliver sang supply o kung stock sang sigarilyo sa Genesis Store dra mismo sa area sa Barangay Kaliban. Pag nakapanawag na sila, ara na sila actually subang sining sangge, nag-aulo storya na nagpalapit iring 3 ka mga persona nga nakasuksok sang face mask kag nakabonet action rex but sila kung di makita nilang itsura nagdeklarar sang hold up. Ang isa sa mga sospetsado ang nagtaya sa armas sa 2 ka delivery personnel nga ginkilala Sanday Wenny Mariveles, 32 anyos, residente sa Hermelinda Homes, Barangay Mansilingan, Sunad sa Bacolod, kaya si Landry Talaban, 31 anyos, sa Hacienda Lacson, Barangay Hawayan, sa Sunad sang Silay. Ining si Talaban, amoning sales agent, ang driver, amoning si Mariveles, tidatay nagbulig man sa Axorex nga mapanaog ini mga stocks. Ang isa ka lalaki sa nasiling ko na nagtay sang armas, ang isa naman nagdiretso sa may delivery panel van, amo to nagkuha siling mga pagkabutang, labi na ang sling bag, action rex, sir indigto, nasulod ini mga importante nga dokumento, kangay sang driver's license, may mga tin ID man, voter's ID, kagang 800 pesos nga kwarta. Ang bagdari ni reklamado, that time, wala koleksyon ining mga personnel, kaya nagapang-deliver pa lang sila sang stocks action rex. Amo pa lang tong kwarta, 800 ang nakuha sining 3 ka mga suspect. Ang isa naman, ka hold-upper, nagaserve ni sa kuno nga lookout or back-up abi sining duwa, sa tiyon nga may makita sila nga mag-responde or magbulig sa area, makapalagyo sila. Sa nagpalagyo, sa kain sila action rex, sa isa ka barako nga motorsiklo, 3 sila nagangkasanay pabalik sa proper sang Murcia. Yari si Police Captain Mark Joel Reclamado sa itong interview. Ari sir, may isa ka panel ban sir nga deliver sang mga sigarilyo. Ban sir, nag-deliver sila sir sa may Genesis Store sa may Kaliban sir. Pagpanaog nila sir, may nagpalapit na 3 ka lalaki. Kaya nag-declare nga hold up. Ang nakuha sa ila, isa ka sling bag nila pero hindi kuha. Ang unod is ID nila, driver's license, mga PIN ID, unit ID, paglibig ID, voter's ID, kag 800 pesos kag ang ilang medicine kit. Amo na ang nakuha sa sila kag nagpalagyo man sila going east direction sa Murcia. Ang Director Police Mark Joel Reclamado sang Murcia PNP. Dalitagikan sa Nukpo ang kaaksyon nyo. Aksyon Zantia. So nasabay ito na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Thank you. Salamat kinakson na John Diaz. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mo
malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12.54 nga oras. Daligid lang mga kaaksyon na pag-relax sanay, may tisiko lang balang imo sining lawas ang vitamin C, kinanglan talang mag-may tisik. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters, kag mga eksena sa atong drama komedya, nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador, kag presidente man, nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa... Bisyo! Malakay Finance Corp. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada Ayan ay matagtapilang ka mga komersyal sa balikan ko lang kamo sa dirigid lamang madugay pagkatapos lamang sini. Magbalik ang aksyon, balita, banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Vitamin D3. Kasi Ayos, sige man, namyaw tanay sa mga kaksonta kay Lia Younger Esquebel, Yunela Tarusan, may lang pagpamati, no? Andy Saludares, sang Barangay Imets del Pilar, Pontevedra, si Marilo Travilla Catinoy, Cathy Ver, Tia Kim Eriman, si Evelyn Pomosino, Giselle Franco, gatamyaw lang sa upodya nga si Erwin Gonzales, no? Donald Cabasag, kagang iya sining asawa nga si Leia Cabasag, no? Then si Nathan Borromeo, gatamyaw lang sa Barangay Panakyaw, Isabela, kag Sitio Solbod Moises Padilla sa Borromeo kag Hermohino family, no? Ayo salin sa kay Nathan Borromeo. Barkit Tribe, salamat gid. Kag kay Kimpoyo Loa, ga pamati sa Action Radio. Barkit Tribe. Si Joshua Bea, Mr. Milili Oligo, Madam Elizabeth Gamala, Rochelle Polinso Susana, Doy Arthur, salamat gidoy, no? Jocelyn, Abraham Sala Ortega,
Thank you gid from Riyadh, no? Sir Abraham Sala Ortega. Kurt Nathaniel De La Torre, Sara Reyes, thank you gid Humalumina, no? Thank you gid sa inyo sininga pakigopod. Si dayon gid ang barangay way pa na madesisyonan, pero ti ko nakaparestro pag standby lang, no? Munang pamangkot ni Andy Saludares mapapili siguro barangay on December 5, no? Lato-lato lang sir Andea. Way pa advice ang National Comelec kung dayon sila wait and see man, pero ti maghamboy na ni pila ng kabulan sigurado na ning madayon gid man, no? Mayara kuno-kuno nga ipaisol, ipatras by 1 year, mayara nga daw dayunon. Ati sige lang mabalanta lang na. Sige, dali gilang mga kakson na standby yan ay mahatagtag pila ka mga komersyal sa balikan ko lang kamo sa diligdamang madugay. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kun pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato tuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Tuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner.
Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagpamati paagi sa kalaglawan nga mga characters, kag mga eksena sa atong drama komedya, nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man, nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Presyar na tayo! Presyar! Presyar! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga
malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte hard nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, hibaluon tayo, no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi, pwede makuhaan sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga dahon sang gabi, makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman, may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Radyo Philippine Standard Time la 1:11 ba 43.127 ba ang numero. Okay, sige. Kaduan ta na yung balita ni Aksyon na Irek Magbanwa, mapabakulod City Police Office anay kita, no? Ining update sa sining nagkaladakpan lang isa ka pamilya nga nagkuhaan sang shabu sa Barangay 2 tigin pasaka na kaso mga kaksyon, no? Inog dispose kunong na-recover, inog panagtag na guroy diri sa sunad sang Bacolod.
Yari ang kaundan sa report ni Akson na Eric Magbanwa sa BCPO. Akson na, Rick. Akson na Rick, mayong hugto, no? Mayong hugto man. Kaya lanta ko din sa, sa bulang kalendaryo, no? Bulang kalendaryo. Oo, 27 na. 27. Oo, correct. Buwas 28. Wow. 29, 30, kag 31. Tapos Augustuan na sa Lunes. Lunes, kitang Augustuan, timing good. Timing sa bukas klase. Ayun. Ate, hindi ka nakasalbar, guro? Why na. Why na piring? Why na. Ang kuwananing giring na lang ato ni. Why na giring? Kung giring, ara pa. Sige lang ang importante nga magkagulo-ginawa naman ta. Gani man. Amo mga bulan nga ginabanda sa pizza mo. Uy. Pizza sa bulan, no? Muna dapat kinator bantayan. Kag i-suspense. Suspense. Anong i-suspense? Anong i-suspense? Ate ang kuwaon Ano ka naman At aling matao ni ka daw matsaposibo daw pagkuha lang. Sabi ko kung anong i-suspense. I-suspense ang pagkakuha Ate okay kung may kuluwaon. Kaya lagi na yung kuluwaon. Aray na. Oo, ang pamangkota ko ng kuluwaon, di makadto. Muna lang. Kung lang tirada, Axorex. Kung pagkakuha mo, kung din makadto. Namunod ang tirada. Nagnan nga medyo i-suspense, no? Suspense, Ano na pagkabati kay Kapchadra? Kagawad Jo Fred sa Panta sa Barangay Robles, La Castellana. Ara. Gamonitor sila, Rasla. Ate, pwede na. Ha? Pwede na. Pwede nga. Mapadala. Ayun, di purma. Ang sponsorship okay. Sige. Okay, parang ang serbisyo, pagpatak 1 Agosto, dulo, diretso. Laban. Nawala ng tirada. Gani man. Si Joseph Chua. Ate, Ara na. Thank you, sir. Arat sana, sir. Joseph Chua. Ayo. Sige mo gina. Gani. Mantina, ano niyo? Kaya natin ang premyo sa ila. Tatlo gini sila? Tatlo na silang ipasakahan, kaso ni Axorex. Kaya iti tatlo mo silang nasikop sa sulod sa ila, sila nga ginakilahan nga balay mo. Pila ganining na-recover sila, ne? Mga 80 gramos, Isip ka nito ni Captain Pingdong, guro niya, Axorex, guro, lapit-lapit, kinaguro mga 10 gramos ng recover ramon mo. Grabe. Ang biliti mga sobrang tungas milyon, 544,000. Inog-dispatchar galing, ne? Inog-dispatchar rin. Ano galing kayo na delay sila kay ito at simpo sa lunes sa gabi gawan ulan to mong. Sila boss aga na lang natin i-dispose ni timing kayo nagpositive ang asset ni Captain Paul Vincent Pinto. Kasi ari na gid. Inog-delivery kung i-dispose nila ito kasi minagaw. Ito yung agaw nila gabi gid. Before nga i-dispose nila kahapon Martes ang ining mga na-recover nga plastic sa sabo sa pamilya yang dira sa may Poroxigay sa Barangay 2. Sigin fa ng kaso sa bata nga mo ni subject sa may preparation si Michael Yang, 23 anyos, Section 5 kag Section 11. Ang sa tatay nga si Harold Yang, 52 anyos, Section 11. Pero ang sa nanay, burbog at pwede, Raquel Yang, 50 anyos, Section 5, in relation sang Section 26 Axorex. Sila ni Captain Pindon, malawig-lawig ni Guru ang bulo pakasyon nila sa sulod sang custodial facility sang station number 2 right after nga matakpan ini sila sa bypass operation. Pasalamat yun si Captain Pindon kay dako ining bagay para sila nga programa kung droga kampanya nila sa Barangay 2 kiting Barangay 2 no titigil man nga damo pa man sa buo nga nagkarabili kag tigil panon na buhin-buhinan ang ilas ni stock nga inog deliver kung tani sa tunga tiyempo sa matabo ang bypass operation. Yari si Police Captain Paul Vincent
65. Bali ang kamay section 11, ang anak third 11, tapos ang Pinoy section 5 in relation to section 26. By the time nga na nanakpan namon sila, kamo po ang dispose nila sa mga parapiano nila galing kay that time ba ulan-ulan na kagi sunod ang kagabihon. So most probably pagka sunod law to distribute ang mga seized drugs ito. Ako nga ginabanta kay ang result kahapon sa kanlab na dlagan 20 grams, ito mga 88 grams ang total weight sa drugs na na-seized. So ginabanta ko mga 100 grams yun ang ginagabtan sa pamilya nga na supposed to be distribute to galing kay na-intercept ko yung nakpan lang natin. Lumatamat din ako ang pag-distribute sa bata nga si Michael kung wala na ito nakuha ni kaya nabagayan pa ba si the kilo na sila mag-distribute. Natumbok tayo sa source nila, sir? Nakuha na namon ang source. Actually na kilala namon pero hindi lang namon mabumbal sa kanina nagpiti na follow-up operations para may batok sa grupo nila. Actually, si Police Captain Porto Secondary ang hepe sa Police Station number 20 may kasukpo nila ang pag-aresto nila sa pamilya Yang kaya natumbok na nila ang source sa din ginakuha sa pamilya Yang ang pagbaligya sa support diri sa Sudan. Sang pagpulagam ko ng subject sa ila sining follow-up operation. Report kay sa Bacolod City Police Office ako naman sa Action Eric Magbawag report una sa balita ng aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kinaksyon na Eric Magbanwa. Balita gikan sa Bacolod City Police Office. Sa inuhan tanay si aksyon Roger Gotib sa syudad sang Cadiz. Baperteo, dinggi nga kaso sa syudad sang Cadiz. Nagsaka pero hindi alarming. Suno sa City Health Officer, mga kaksyon. Yari ang countdown sa report ni Action Roger Gotib sa syudad sang Cadiz. Action Roger. Action Max, kapisal nga nagasaka ang dengue cases sa bahin sa syudad sang Cadiz sa sining pag-monitor sa City Health Office. Pero suro sa kay City Health Officer Dr. Maria Victoria Evangelista hindi pa man ini alarming. Pero sa iya nga nagpatingayin man sila sa meeting sa mga kapitanes kahapon. Matapos ang meeting nagligan nga si Mana manupod sa kay Governor Bong Lacson. Kag sa suwong ang syudad sa Cadiz mayara 124 ka kaso sang dengue. May mga preventive measures naman sa gyapon nga ginapatingayon ang LGU sa syudad sa Cadiz sa pamumuno sa City Health Office. Yari payag ni Dr. Maria Victoria Ibanez. Sabi sa Cadiz. Ang ato na yung case, subong, nag-number 8 na sa Biloga Provincia. Sa number 8 na siya, from January to July 22 nga nga unting ta, 124 cases na siya. Ang ato ng pasalamatan, kaya wala kasang mortality. Wala bila may napatay dyan. So far nga ato nga mga kaso naka-requirement. So muna 124, nag-meeting ta bago lang din sa mga barangay kapitan, sa mga stakeholders na involved sa nila sa atin nga dinggit ako, para ako na mapaano tagid mapabakot kapag ng atong prevention bilang mga plan, para nga mag-less atong cases, para maano ka man nga makapangaman ka bala, nga hindi ka mag-lead sa mga paliti. Ang pagpayag ni Dr. Maria Victoria Evangelez kag sunod sa iya nga hindi pa man ini alarming sa pagtaas ng dengue cases pero nagapanugyan siya sa tagsatagsa ka mga pumuluyo na dapat pagkooperar sa pagpaglimpyo sa palibot sa panimalay kag lantaon gid ang mga ginaistalan sa mga lamok pareho sa mga tubigon nga mga pagkamutang ara sa palibot kaya dapat ini mapakulob daga patigay naman sa pinaka mga faging sa may mataas nga mga kaso sa barangay pareho sa barangay Luna nga mo karon ang panguna sa kadamuon sang dengue cases nga mayara sa 21 ka mga kaso. Ginapasalamatan sang Onderi City Health Office nga wala man sang may napatay sa dengue so far diri sa syudad. Report ikan sa syudad sa Cadiz para sa aton sini nga mga kaaksyon nga mahilig magkape. Liwat kita gid nag-remind sa inyo nga ang Life Extension Coffee
Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan. Ini sa aksyon, Roger Gutib nga report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kinakson na Roger Gotti. Balita gikan sa siyudad sang Cadiz. Sanbayan na aksyon Nelson Patinio. Balita gikan sa San Carlos dira, no? Diri kita na life extension na vitamin D3 mga kakson gina-recommend gid ining supplementation para gid sa tanan. Ini ang dekalidad matinlo kag scientifically. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang serbisyo. Ito ang tanay balita ni Akson Nelson Patinio. Maki-update kita na iho. Pamilya ko sang biktima sang shooting incidents black kahapon. Wala na sang plano. Nga magpasaka sa duwa ka mga pulis ang kaso. Batok sa sining duwa ka mga miyembro blas ang 602nd or 605th Mobile Platoon sa San Carlos City. Yari ang kaundan sa report ni Akson Nelson Patinio. Akson Nelson. Akson Rex sa pamilya sa nga biktima nga ginaligar may diferensya sa pangunahuna ang wala plano nga magpasaka sa nga kaso. Batok sa kapulisan sang 605th Second Mobile Platoon, Regional Mobile Force Battalion 6 nga ginkilala nga Sunday Patrolman Reynold Bedoya kag Patrolman Arjun Johnson nga naka-duty sang natabo ang insidente. Ang biktima ginkilala naman nga si Ramonito Tura, lalaki, 43 anyos, may asawa sang Sitio Mahayahay, Barangay Punao, Siyudad San Carlos. Ang biktima ang nagsulod sa compound sang motor pool sa nasambit nga barangay kung sa diin nakabase naman ang headquarters sang 605th Second Mobile Platoon taklos sa iya sining hawak ang replika sang armas luthang. Ginapahayag ni Police Lieutenant Troy Compe, ang battalion commander, nga ginkompronta sang duha ka pulis ang biktima nga nagataklo sang replika sang armas lutang, apang ang biktima ang nagtalikod kag ginkabot ang iya sini nga dala nga replika sang armas lutang kag gintaya sa duha ka pulis rason nga natiruhan ang biktima. Kag sang ginpalapitan na sang duha ka naka-duty nga Police Action Rex dito na nahibaluan nga bitbit sini isa lamang katuigan. Sa karon ang duha ka pulis restricted kag gindisarmahan sa ila sini nga kampo suno pa sa kay Lieutenant Compi. Sa bahay naman sang biktima, ini naka-confine sa karon sa San Carlos City Hospital nga may igo sa wala nga kamot kag abaga sini. Samtang ginpasalig naman sang kapulisan nga ini sila ang magabulig sa kagastuhanan sa ospital kag mga kinanlanon sang biktima.
Yari ang dugang nga pahayag ni Police Lieutenant Roy Acompi sa interview sang Action Radio. Atong wasiman diri sa motor pool. Kung hindi po diri sila na daw ng pusil. Dahil po ang atong wasiman, katong pagbawas, wala naman tayo magayo mga pandiri sa trabaho. Ito. No naman na po siya. Pinapay ko diri sa kawas, tapos isunod na sa pandiri sa krimis. Ang kabahin sa pahayag ni Police Lieutenant Roy Acompi sa interview sang Action Radio. Report gikan sa siyudad sang San Carlos, ka-aksyon yun Nelson Patiño, una sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Salamat kid Aksyon Nelson Patiño. Kantuan ta na yung balita ni Aksyon VJ Apasible. Maki-update kita dugang gawaran to bares kuno. Damo siya kaso. 7 counts ang qualified theft na naman. Ginpanaog sang korte. Bato kay Brennan Chavez dala sa Banwa sang Hinigaran. Yari ang countdown sang report ni Aksyon VJ Apasible. Aksyon VJ. Action Rex liwat nga ginpapanaugan sang korte si Brennan Bob Chavez sandugang warrant of arrest ni angot sa 7 counts of qualified theft teknalaw na Jess ang udto kahapon July 26. Kung madumduman Action Rex una na gin-aresto si Chavez sang Hinigaran PNP angot man sa gihapon sa kaso sini nga qualified theft. Si Chavez ang nagaedad 38 anyos kag nagatrabaho bilang isa ka poultry technician kag residente sang Barangay Payao, Banwa sang Binalbagan. Ginserbe ang dugang warrant of arrest ni samtang yara ini sa custodial facility sang Hinigaran PNP sa pagpamuno ni Police Lieutenant Colonel Neserato Sabando Jr. ang hepe sa nasambit ng istasyon. Ang kaso nga qualified theft ni Chavez ang naangot sa Revised Penal Code Article 310 kag Article 309 sang RPC kag ginamyendahan sang RA 10951. Ang pito ka counts sang kaso sini ang mayara sang criminal case number 3141, 3142, 3143, 3144, 3145, 3146 kag 3147. Ginpapanaog kag ginpirmahan ini sa atong Abril 22 nga tuig ni Honorable Enrique Barcelona, ang presiding judge sang MTC sang Hinigaran. Nagadangat naman Action Rex sa 70,000 pesos ang piyansa ni Chavez para sa pito ka mga kaso sini. Balita nagikan sa Banwa sang Hinigaran. Ini si Action VJ Apasible, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kid Aksyon VJ Apasible. Balita gikan sa Banwa sang Hinigaran. No? Constipation ang problema. Tabalog kang constipation. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato tuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver.
Drive kag ride safe mga kaaksyon. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi, nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen, kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang katarungan. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang
nga pwede guwaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayong imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for digital storytelling best social media video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte heart nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi?
may arahaw, no? Hibaluon ta no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi, pwede makuhan sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga daon sang gabi, makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman, may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang nasa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, 1:43 ang aton oras, lang nata sa tiyempo, diri sa aton nga pagpangalagad, mapag-goodbye na kita. Kay yari na si Aksyon Walma Sugaton, igasunod na sa diligilamang madugay, ang This Is My Life, no? O sige, salamat gid sa kinanda na ko ang inyo sinika aksyon sa kahanginan, Aksyon Rex Kantong. Maayong hapon sa inyo taran-taran, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Inyo nabatian